Hi guys, good morning sa inyo nga tanan. Update ko guys sang akon nga biyahe kay na baw. Lapit na lang gid ko lapaw sa pangpang guys. Sobra kadasig sa akong dalagan wala. Sa sini nga aga guys. Dako gid ako niya nga pasalampatan. Salamat kay Lord Jesus nga siya naghatag sa akon nga safe travel kay na kag salamat man sa inyo guys sa inyo nga pagsunod paglantaw sa akon nga mga video. Salamat bidya sa inyo tanan. Sa sining adlaw guys, duty naman ko. Halin pa ko kay nasa Kabangkalan City kag Subong ari na ako sa Dumaguete City. Bye-bye sa inyo guys. Ini ang akon Sogilanon. Bye-bye.